Jerry Treñas pagahulaton ng mando sang DOH kung saan pagasuguran ang vaccination sa mga kabataan. Nagapati si Mayor Jerry Treñas tion na agod sugura ng pagbakuna sa mga kabataan. Ini matapos nga may pila ka mga minor de edad sa syudad ang nagpositibo sa COVID-19. Nagsugod na ang Iloilo City Population Office sa pagtipon sang impormasyon tuhoy sa kadamuon sa mga minor de edad nga dapat bakunahan sa Iloilo City. Gina-finalize man subong ang guidelines para sa vaccine rollout sa edad 12 tubtob 17 anyos. Gina-finalize na nasa Pfizer. May mga rules lang kita because we need the consent of the parent para sa ila. So it will mean ang aton minors of done sang parent and preferably sa subong nga mga tion ang parent will be fully vaccinated. Kay mabudlay nga mabakuna kita sa minor, mabakuna man ta sa parent, no? Gimpasiguro sang alkalde nga safe ang bakuna bangod ginagamit naman ini subong sa iban nga pungsod. Gani subong, antes pa man magsugod ang pagbakuna sa mga minor de edad, nagapangabay ang alkalde sa mga ginikanan nga magparehistro kag magpabakuna na. I am encouraging everyone nga pabakunahan nila kabataan nila. Luyag na kuntani ni Mayor Jerry Treñas nga gilayon suguran ng pagbakuna sa mga kabataan apang wala pa sang mando gikan sa Department of Health. Gani pagahulaton sang alkalde ang go signal sang ahensya. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Iloilo City nagasaulog sa ika-84 nga Charter Day subong nga adlaw. Lokal nga panguluhan magapatigayon sang virtual celebration. Madamo na nga tinuig ang nag-agi kag madamo naman nga mga pagtilaw ang naagyan sang syudad sang Iloilo. Nakapagkit na sa kasaysayan ang mga panahon sang kabudlay kag kabuganaan nga naeksperyensyahan sang tagsa ka Ilonggo. Ini ang pagahandurawon sa ika-84 nga Charter Day sang Iloilo City. Sang nagligad lang nga tuig 2020, nagumpisa ang pagpanghalit sang COVID-19 virus sa bugos nga pungsod. Dako man ang nangin epekto sini para sa syudad, wala man ini nagkapatumbas sa mga Ilonggo. We have gone so far, especially during this pandemic, nakita naton nga mga pumuluyo tadi sa syudad nagabinuligay. Base sa Proclamation No. 1200, gindeklara ni Presidente Rodrigo Duterte nga special non-working holiday subong nga adlaw sa syudad sang Iloilo. Ini ang ikaduha nga tuig nga nagsaulog ang syudad sang Charter Day sa tunga sang pandemya. Gani ginpakamaayos ang alkalde nga liwat magpatigayon sang virtual celebration. Hindi ta kapasiguro pa sa sitwasyon sa buwan. Nagsugod ang week-long activity sa pagsaulog sa ika-84 nga Iloilo Charter Day sang Agosto 23 nga ginpangunahan sang Iloilo Festivals Foundation Incorporated kagini ang magalawig tubtob Agosto 31. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Pambato sang Iloilo City para sa Hari ng Pilipinas 2021, nag-aapila sang suporta. Sunod-sunod ang kadalagan sa mga Ilonggo beauty queens sa mga national pageants. Halin sang tuig 2020, tubtob subong nga tuig. Apang hindi lamang mga female beauties ang nagapangibabaw sa patag sang pageantry. Sang damlag lang, isa naman ka Ilonggo ang magasabak sa national pageant. Pambato sang Iloilo City sa Hari ng Pilipinas 2021, si Kevin Escopel nga nagatrabaho sa isa ka airline company. Subong pa lang, nagapanghanda na si Escopel para sa kompetisyon sa bulan sang Setyembre. Nagaapila siya sang suporta sa mga Ilonggo agud makasulod sa top 32 kag madaog ang People's Choice Award. Maayong adlaw mga Ilonggos, I am Earl John Kevin Toledo Escopel and I am your representative for the first ever Hari ng Pilipinas 2021 to be held in Santiago City, Isabela. I am humbly asking for your support as I represent our city in this pageant to the ground. Also, I am asking for your prayers as I'm aiming to be part of the top 32. I am ready to represent our 4-H Club Philippines community and also our fellow Ilonggos in this pageant. Pagdayon kita sa pagbato mga Ilonggos. Ipakita ang suporta kay Kevin Escopel, pinaagi sa pag-follow sa official Instagram account sang Hari ng Pilipinas, kag i-like ang letrato ni Kevin Escopel, Iloilo City.
I-like man ang official Facebook page sang Hari ng Pilipinas kag i-click ang heart emoticon sa litrato ni Kevin Escopel. Ang combined vote sa Instagram kag Facebook page amo ang pagabasihan sa Top 32 kag People's Choice Award. Ang voting period magatakop 1:59 sa hapon sa Agosto 31. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.